Nagapati ang political analyst nga madugay na nga nadesisyonan ang confirmation of charges bato kay former President Rodrigo Duterte apang ginhulat anay nga mapagwa ang ruling sa jurisdiction sa International Criminal Court sa Pilipinas. Sa interview kay Attorney Jomax Ortiz, iya man gin kakibot nga madasig ang pagkumpirmar sa tanan nga kaso ni Duterte isa ka adlaw matapos nga gindinay ang appeal sang anay presidente. Sunod diri mahimo pa ni Duterte nga mag-file sang motion for reconsideration apang madamos ang dapat nga iproseso. Kasunod sini miyara sa himuon nga trial chamber para sa trial proper kag mayara sang i-appoint kung sino ang ma-preside. Sunod kay Ortiz Santos sa rules ng ICC anom kabulan tubtob isa ka tunga or gani isa kag tunga ka tuig pa ang preparasyon antes patigayunon ang trial proper. Nagapati ang abogado posibleng maumpisahan na ang trial proper sa Disyembre o kung posible man sa Hunyo sa masunod nga tuig. Pahayag sa ni posible nga sa sulod sa isa ka tuig mayara sang madakpan nga mga co-perpetrators bangod sang ICC sekreto kung maggiyo sang pag-issue sang warrant of arrest.